ka miyembro sang New People's Army nagsungka sa Philippine Army. Mga armas upod man nga gin-surrender sang duha. Community Service Program sang militar dako ang nabulig sa amat-amat nga pagtapna sang insurhensya. Yari ang balita nga aton gintutukan. Tuman nga gutom kag kakapoy ang nagtudlo sa duha ka ginapahayag katapo sang New People's Army nga magsungka sa hubon sang 61st Infantry Battalion sang Philippine Army sang tinalikdan nga Hulyo 19, 2019. Ang duha ang nag-ako nga katapo sang rebelde nga grupo. Si alias Aguila, 55 anyos, sang Calinog, Iloilo, ang team leader sang CPP-NPA Special Partisan Unit, Komiteng Rehiyon Panay. Samtang si alias Baby naman, 33 anyos, sang Tubungan, Iloilo, nagserbi political guide kag medical officer sang Squad 2 Suyak Platoon, Southern Front, Komiteng Rehiyon Panay. Through negotiations, no, in the area. Actually, matagal din yung process kasi, ano eh, threatened din sila, no? Kasi kaya nga ron, isang reason why hindi rin natin agad pinalabas sila dahil nga because of security. Ginsaysay sang duhang mga kabudlay nga gin-agyan. Si Aguila ang nangin kabahin sang hublag sa sulod sang 30 ka tuig, samtang si Baby ang 6 na ka tuig. Siyempre, nadara ta sa propaganda. Ti, ako man, hay, masyado man ako kumango man, nagsunod-sunod man ako dyan. Tapusan, gali, paabot to lain. Kontra gobyerno lang, magbitbit ka pusil kontra gobyerno. Lunsay mga estudyante sang ginrekrut ang duha nga nagapamatuod lang nga humalin pa sang sadto lapnagon ang recruitment sa mga grupo sa mga pamatan-on. Gintan-aw sang Philippine Army sa pagtapna sang insurhensya ang malapnagon nga community service program. Pagpasok ng tropa natin dito, no, doon tayo dahan-dahan. We really have to dig up what are really the grassroots, no, itong mga issues that are being exploited by the communist terrorists. At doon, after knowing this, we will be able to tap the right government agency kung sino yung, ano, yung mag-a-address. Tinutuyo sang programa nga matumod ang kinahanglanon sang tagsa ka pumuluyo sa barangay pinaagi sa pulong-pulong kag pag-edukar sa mga ini sang negatibo nga epekto sang insurhensya. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.